Sa number 6 harvest season sang palay, nagsugod na mga manguma nagalaong nga malabot ang target volume. Mga rice farmers sakop sang sur sang Bago River Irrigation System ang nagsugod na sang ani. Maayong nga production ginalauman. Ginsiling ni Pedro Limpangog, ang presidente sang Federation of Irrigators Association, Bago River Irrigation System o Confia Simbris, may mga manguma nga mga 10% na sa ilang nga ani. Pero sa una nga semana pa sang Setyembre, kinapabot nga mangin full swing ang harvest. Sunod kay Limpangog, may iba nga mga Irrigators Association na tigayo na kaani sang 5 tons per hectare. Mas mataas sa Santo Anay 4 tons per hectare. Pero ang target ang mga kuntani magadangat sa 6 tons per hectare. Hindi malikawan, sunod kay Limpangog, nga may mga tion-gid nga may mga ginatubang nga mapagpanghangkat rason nga apektado ang volume sang ani. Padayon sila nga nagalaom nga hindi sila malabutan o kung maigo sa malaing nga panahon, aguto tigayon malambot ang 6 tons per hectare na produce. Mayo man ang presyohanay sa palay karon, bagay nga makapulig sa mga mangunguma. 24 per kilo, tub-tub 26 per kilo ang presyohanay karon sa fresh palay. Hindi nato nalikawan no sa amon sa mga period nga damo sang ng problema no nga ato nga mahumayan pero ginalagtaw naton sa patayuyon no nga pag-ani tigasugod pa man lang mo ang nauna siya, so mostly anong nagkakauna niya mo sa nagkakadamage sa mga sapat, so kabay patani nga hindi man malambot no sang malaing nga tiempo ang nabilin pa nga mga alanyo naton para nga malambot naton ang 6 tons nga ginapangita naton nga para mangin food sufficiency nga atong probinsya.